Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Lasay sa 11 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Mayo 19, 2020. Makitaan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag babatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagpalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Pagkuha sang special permit para sa mga jeep nga di pasahero ginatugyan sa mga operator. Apelasyon sa pila ka religious leaders sa GCQ measures ginpalabot na sa Malacanang. Sa balita national, hagna nga nagahatag sang provisional franchise ginabawi ni Speaker Cayetano. 160 ka personal sa Presidential Security Group positibo sa COVID-19. Kag sa aton balita international, US President Trump gintawag ang WHO nga puppet sang China. Sa sports balita, LeBron James wala nagadula sa paglaob nga mabalik ang NBA season sa piyak sang COVID-19 pandemic. Kag sa aton balita entertainment, beauty queen Sham Say Sup-Sup ginakabig nga best birthday gift ever ang paghatag sang 100,000 meals sa mga frontliners sa tion sang ECQ. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa
bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Balita, una sa aksyon! Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa litalinas sa mga balita lokal. Gintuginan ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang mga operators ng public utility vehicles sa PUVs nga magproseso sang special permit sa LTFRB Region 6. Ini matapos ang consultative meeting nga ginpatigayon ni Ramos bilang chairman sang Committee on Transportation. Upod ang mga operator kag drivers sa Session Hall sa Bacolod Government Center subong nga hapon. Una nga nagpabutyag sang kahangawa ang mga drivers nga magbiyahe bangot posible nga dakpon sila sang LTO bangot wala sila sang special permit nga ginauyatan. Ang special permit ang requirement para magbiyahe sa mga lugar na ginpaidalom sa General Community Quarantine base man sa guidelines ng LTFRB Central Office. Ginpahayag ni Ramos nga ang paggawa sang special permit ang pwede online sa sulod sing isa ka adlaw bangod wala man sang satellite office ang LTFRB sa syudad sa Bacolod kag ini ang libre. Lakip sa mga requirements sa pagkuha sa mga permit among ORCR kag insurance. Sunod sa konsehal, iyan na istorya si LTFRB Regional Director Richard Osmeña. Hagin pahayag nga hindi kinahanglan nga ara ang isa ka driver sa isa ka kooperatiba para mag-apply sa pagkuha sang special permit. Sunod sa konsehal, ginpasiguro ban sa iya sang Regional Director nga wala sang massive apprehension hagatagan sa nagakaigo nga tion ang mga operator sa pagproseso sang special permit. Ginagaan sila sa allowance sa LTO sa LTFRB na mag-comply no kag anay massive apprehension considering ang aton nga concern base ang aton mga pasahero masanded. So hindi ba ta gusto nga maapektahan ang negosyo, maapektahan ang ila obra kag syempre bago man ni gani makaginawa aton mga drivers dako naman sila. Nabatian si Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Transportation. Ginpalabot ni Bacolod Mayor Bing Leonardia kay DOH Secretary Francisco Duque III ang apilar sa mga lideras ng simbahan sa syudad angod sa pagpatigayon sa misa samtang ginapatuman ang mga preventive measures kontra COVID-19. Ang sulat na petsahan Mayo 18 nga nag-aapilar nga tugutan ang 50% sa kapasidad ng simbahan. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF sa idalom sang guidelines ng National IATF, maximum nga napulo lamang katao ang ginatugutan sa pagpatigayon sa mass gathering. Dugang pa ni Familiaran ang mga simbahan ang magapatuman man sang istrikto nga mga preventive measure kangay sang social distancing, pagsuksok sang face mask, disinfection pagkatapos sang kada misa,
pag-spray sang alcohol sa mga simba kag temperature check. Nasaad sa sulat ni Leonardia nga kung tugutan ang religious rites, services kag sacraments nga may paghalong, mas mapabakod ang mental kag spiritual health sang tawo nga kinahanglan sa pakigaaway kontra sa COVID-19. Nagalaom naman si familyaran nga antes ang Domingo nga adlaw mayara na sang sabat ang gobyerno nasyonal. Under the guidelines, hindi pwede mo. Sa DCQ, maximum of 10. So, si Mayor, ikatalo man lang na sa guidelines. So, kung sila want to appeal Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor El Cid, familyaran. Sa iban nga balita lokal, dakop ang 82 ka mga menor de edad sa banwa sang Isabela matapos kinagbayular sang GCQ guidelines subong adlaw Mayo 19. Sunod kay Police Captain Joseph Partida sang hepe sang Isabela PNP, ang mga nadakpan na nagbayular sang curfew matapos nagjogging sa dalanon. Sunod kay Partidas, gindala sila sa stasyon kag ginpaydalom sa counseling agod ipahangop sa ila ang pagsulundan sang GCQ. Aligasyon sa mga kabataan, wala sila nakahibalong ginadumilian ang pagwa sa mga menor de edad. Ginpapuli naman ang mga kabataan apang ginsugat sa nila ginikanan lagod masiguro nga hindi na sila magliwat pa. Sa Libloan, ginsaad sa Interagency Task Force Against COVID-19 nga guidelines nga ginadilian ang pagwa kung hindi man lang importante ang mga nagaedad 21 anyos panaog kag 60 anyos sa pasaka. Nakaluwas sa kamatayon ng isa ka kagawad matapos wala na igo sang ginbuno sa Purok 2, Barangay 2, Syudad sang Kabankaran. Ang biktima ginakilala kay Ariel Yating, 55 anyos, kaga ini ang barangay kagawad sa uman nga barangay, samtang ang sospetsado ginakilala naman kay Zalde Artesano, 40 anyos, nagapuyo sa uman nga barangay. Sa investigasyon sa kapulisan, ginatawag ni Yating si Artesano sa barangay hall matapos sugiran sang bata nga may tuyo nga malain sa iya ang sospetsado. Pagkakita sang sospetsado kay kagawad, gilayon ini nga ginbuno sa makapila ka beses apang nakaligid kag wala na igo. Natambaga naman sang uton sang biktima apang madasing nga nagpalagyo ang sospetsado. Sa karon, padayon ang investigasyon sa motibo sang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Halit-halit sa mga balita lokal, ginadulong sa inyo sang DTX 500 para sa complete management sa inyong liver detox sa mga DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sa atong dugo. Kagataya, iniman ang mayroon sang active ingredients sa phytochemicals sa antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. CL Pito-Pito makabulig sa dysmenorrhea para sa mga kababainhan kag may ara dira kung nagabat siyang kaabisang sakit sang tiyan. Paano may baluan kung peke ang CL Pito-Pito nga imo na bakal? Ang iya suludlan 500 ml ina nga mineral water kag wala ginalibod. Ang original naman 375 ml plastic bottle, green sina ang taklob. Kag para makasiguro kadto sa mga malapit nga butika o kon parmasya sa inyong nga lugar. Dahil laking CL Pito-Pito, laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ganyo ang maka-aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa litali na sang balita nasyonal. Ginbawi na ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang iyahag na agud matagan sang provisional franchise ang ABS-CBN na tutob sa bulan sang Oktubre. Sa iya privilege speech, ginpahayag ni Cayetano nga ginhimo niya iniagud mapadalman ang hearing sa prangkisa sang Giant TV Network. Sunod sa House Speaker, iya inid na desisyonan matapos ang konsultasyon sa iban nga leader sang Kamara. Bangod sini magatutok na lamang ang Kamara sa hearing sa 25 katuig nga franchise renewal sang network. Balayag pa ni Cayetano nga tanan nga gusto magpahayag sang opinyon ang pagatagan sang kahigayunan sa Kongreso. Ginapasabat sang Korte Suprema ang National Telecommunications Commission kag Kongreso sa petisyon sang ABS-CBN nangot sa cease and desist order nga nagtulod sa TV network nga maguntat sang operasyon. Ang Korte naghatag sa NTC kag Kongreso sa napulo ka adlaw humalin sa mabato ng notisya sa paghatag sang sabat angot sa petisyon. Sudo kay Court spokesman Keith Hosaka, ang NTC lamang ang responded sa petisyon sang ABS-CBN apag ang hukom nagpatunga kag ginakip ang Kongreso sa paghatag sang komento. Ang NTC ginhatagan sang 5 ka adlaw sa pagsabat sa mga komento nga i-file naman sang Kamara kag Senado. Dugang pa ni Hosaka nga ang mando sa pagkomento ang unanimous nga ginaprobahan. Sa iban nga balita national, naglabot na sa 160 ka personnel sa Presidential Security Group o kon PSG ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nagpaidalom sa rapid test. Sunod kay PSG Commander Colonel Jesus Durante sa nasamit nga numero, isang nagpositibo sa PCR test. Sunod kay Durante, madugay lang naka-recover sa COVID-19 ang nagpositibo sa polymerase chain reaction o kon PCR test. Gingklaro man ni Durante nga hindi detailed bilang close-in security kay Presidente Rodrigo Duterte ang PSG personnel. Gain pa siguro man sining nga ginahimo sang PSG ang tanan nga pamaagi agud mas siguro ang safety sang presidente. Ang 160 ka PSG personnel nga nagpositibo sa virus ang automatic nga ginpidalom sa 14 días nga quarantine period. Ginaresto sa National Bureau of Investigation o NBI ang negosyante kag kontrobersyal nga YouTuber sa paglapas sa optometry law. Ginaresto si Francis Leo Marcos pagi sa warrant of arrest ni ginpagwa matapos siya ginareklamo sa Optometrist Association of the Philippines. Suno kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, magluwas sa reklamo sa grupo mayara pa sa nga nakapending nga kaso si Marcos. Una nga nakilala online si Marcos sa mayamang challenge sa diin ginainganyo niya ang mga katupad balay nga manggaranon nga maghatag sang bulig sa pigado sa tunga sang COVID-19 pandemic. Mayara na sang 1 ka milyon nga subscribers ang YouTube page ni Marcos. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya balubra ka mga ka-aksyon nga pinaka-importante nga halungan gid nato ng aton nga ikaayong lawas. Agud manikawan ng mga sakit, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amargoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, sa mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Sa
Canton Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa detalye sa aton balita international, gintawag ni US President Donald Trump ang World Health Organization kun WHO nga puppet sang China kag ginkumpirmar nga iya ginakonsiderar ang pagkakasang suporta sa nga Estados Unidos sa organisasyon. Suno kay Trump, nagabayad ang US ang malapit $450 milyones sa kada tuig sa WHO nga ginakabig pinakadako nga kontribusyon sa iban pang mga pungsod. Apang suno kay Trump, wala gintrato sang maayo ka WHO ang US, rason nga ginaproseso na sini ang pagkakasang suporta. Palayag pa ni Trump nga ang WHO nagahatag sang sala nga mga panugyan. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, wala nagakadulaan sang paglaom si LeBron James nga magbalik ang NBA season na. Ang NBA season naging suspend sa dong Marso 11 bangod sa COVID-19 pandemic. Kagduwa ka unidentified nga miyembro sang Los Angeles Lakers ang nagpositibo sa virus. Suno kay James nga siya ang iyang teammates kagang Lakers organization ang wala nagadula sang paglaom nga magbalik ang season apang sa corona. Importante suno sa iyang hatagan atensyon ang safety sang tanan tungod nagapabilin sa gihapon ang presensya sang COVID-19. Si James ang isa lamang sa mga highest paid players sa NBA. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, gin-celebrar sa beauty queen nga si Shamsay Supsop ang iya kadlawan sa pagpasalamat sa tanan nga nagbulig sa iya agud nga makatipon sa ihatag para sa mga frontliners sa panahon sa COVID-19. Ang beauty queen ay nag-celebrar sa iya ika-34 nga kadlawan sa Mayo 16 pagiman sa paghatag sang pagkaon sa mga frontliners. Sunod kay Shamsay, gusto man niya nga maghiwat sang kadlawan apang bangod sang enhanced community quarantine, ginpanumdum sini ang safety first para sa iya mga abyan kag pamilya. Sa post ni Shamsay sa Instagram, nagpasalamat ini sa tanan niya nga abyan, sponsors, donors kag partners bangod nakatipon sila sang 100,000 meals agud nga ihatag para sa mga frontliner, skeletal workforce kag stranded nga pumuluyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Mayo 19, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!